Hi! Kamusta na? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istoryas niyo sa buong tawag siya Bentley for Men Absolute. Iyan ni siya ni Bentley. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya, butamlon, isa ka braso kalayo, pago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit kag makahang kag makahoy. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have pink pepper kag ginger. Ang pink pepper amo nang gahatig sim pagkakahang. Tapos luya kapakalam sa imo nga ilong. Kag for the mid, we have olibanum, papyrus, kag sandalwood. Ang olibanum, amo na siyang makahoy, kag makahang nga nota. Tapos papyrus, mala nga kahoy. Tapos sandalwood, oriental nga kahoy. Kag for the base, we have atlas cedar, agarwood, amber, kag moss. Ang atlas cedar, mahamot nga kahoy. Tapos agarwood, gahatag simpag kadalom. Tapos amber nga pampainit, kag moss, gahatag simpag kapait. Kabay pa nga namian ka mo nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili lang sa comment section. So daso naman, bye-bye!